Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! This is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:34. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas! Aksyon, balita, banat, bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Biyernes. Ika-12 na sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta kamo ya mga kaaksyon namon sa kanginan? Kung Fatsoy sa mga Chinese na to, no? Bacolod Jet Festival tani dire sa syudad sa Bacolod mo. Galing ti anon mo ni kay yari pa sa gyapon ga pamahog si COVID-19 that is why ginpaiway anay ang selebrasyon sa sining tuig. Kabayon ta sa next year magabalik na sa normal mga kaaksyon. Kagati isa man kakaiwatan sa mga Chinese naton
ang New Year sa sining adlaw mga kaaksyon. Ay, puwerti, no? Sige, para sa mga kaaksyon tang mga Chinoy, kong hefatsoy. Uy, labot yung ginakomentar ninyo, ha? Kay siling nila, kung may dala subong nga batsoy. Ay, perte. Si Toto Alex Montisaw, linya kong ifatsoy, may dala pang kwakoy kag bitsukoy. Ay, perte. Ang ano gani nang preparar nila na mayara sina mga tikoy ano pag ginaganing iban nga mga kalanon, no? Sige, basta sa mga Chinese ta, subong tuig mga kakson. At hindi mamalikawan kung kaysa nga may happenings, pero still sa gyapon, tandaan tagid nga mag-social distancing, no? Kay may mga tipon-tipon, maning mga kauturan tang mga Chinoy mo. Mayara gani tipon-tipon ang Pinoy, ang mga Chinoy pa. Basta importante, social distancing lang mga kakson ang himuon ta, no? Para nga likaw sa anuman nga makatalagam nga COVID-19. Sige sa mga kakson ta, diri sa syudad sa Bacolod, welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Magainop na kita, tubdog kita sa taknalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita. Gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Katsibog na sa sining udto, bang iban sining himos na. Ang iban sining katapos na gidman sa pagtsibog, no? Gapahunay-hunay na sa sining udto. Kay ti pagkalauna matira naman sang ila sining ulobrahon. Pisar nga ti diri sa Bacolod, mga kakson, ang wala sang trabaho, special non-working holidays sa sining adlaw mga kakson. Bangod sang Bacolod Jet Festival nga ginapatigayon kuntani diri sa Bacolod. Amo ni nakaligad nga tuig daw kasadyan, no? Nagliligad ng mga tuig ang Dalan Lacson, ang pilata ka mga area dras Capitol Shopping, no? Daw marusako-sako na tani gawa, no? Bao porte. Sige lang by next year siguro basi pa man lang, no? Kamusta nga to sining mga kakson sa mga kapurukan kag kabaranggayan diri sa palibot sang syudad sang Bacolod? Oks lang kamo dira, tikon okay lang. Plastar lang sa Mayo. Importante kung niyara ka sa gwa, tandaan tagita, sa gwa sang inyo siling puluyan, kung may kaladtuan ka mo, hindi magkalipat nga may face mask, social distancing, kag facial. No? Amo ng tatlong balunon tagid sa paminsaron ta, importante gidina. No? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, kamusta iya kamo mga kaaksyon namon sa sining mga inuras? Oxlan, si Gerald Lariosa kabaton ko di feedback nga way ka mag-open kahapon. Anong natabo si mo Sir Gerald Lariosa? Ang imo sining Gerald's Litson House daw sirado sa Mandalaga now. Alin pa kahapon nga tika to sang mga may kuluwaon kuntani sa imo na do pagkuha nila kay wala kay imo iya magpakita dito kag sirado ang imo sining opisina. Ay perte. Ambot ko na no ning botsing ganon ni Gerald Lariosa niya. Ambot ko di na siya subong. Amo ning ipa-check today pala tabi kay Aksyon Alvin Graba. Buwasa, ipalaaw taning kung diin na kuno sila. Siling ni Ward Lacuesta, linga diri na lang kamo sa akon Juan Slitson kay may paaman pa kamo sa akon Taytay Gaisano. May paaman pa nga panit kag manamit. Ay, pwerte si Ward Lacuesta ba? Sige, totoo Ward ayos Ay, pwerte, no? Sige, Juan Slitson, no? Dira sa may Taytay Gaisano ko, no? Sige,
Sige, basta importante lang kay Gerald Lariosa, kung nag-promise ka Gerald Lariosa, diri sa Aksyon BBB, pangitaon tani kag tukibonta ini, no? Karon buwas siguro pamasara ni Aksyon Alvin Graba ang area mo dira sa Mandalagan kung nag-open ka mga kaksyon. Kahapon nito, galing kay naalang-alang si Aksyon Alvin sa area sang Mansilinga, no? Kamusta nga to sa mga kaksyon sa mga kauturanta dira sa Oriental side dira Pamate? Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa bugos nga Region 6. Magainop na kita, stop-top kita sa tag na alauna 15 sa pagdulong sa mga balita. Marutawhay man subong ang palibot naton based sa report sa aton sining mga kapulisan, no? Sige, sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Balita. Banat. Huli. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB sa Kapitolyo Provincial? Isalyada karon dugay-dugay ni Aksyon Marlon Hinovia ang balita sa Kapitolyo. Ini may kangtanan sa gobyerno provincial, may kabudlayan sa pagkumbinser sa mga tao nga magpabakuna kontra COVID-19. Ati, bisan din ka man lang ni siguro, bisan pa sa Guakas ang Negros Occidental daw, marubudlay gid man, no? Labi na sa mga kauturan tanga daw. Ati, para sila, normal lang naman ang sitwasyon mo. Ati, marubudlay gid magkumbinser sila, no? Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ni Aksyon Artay Hupon. Ini may kangtanan sa pagpatukod sang storage facilities nga bulutangan sang bakuna para sa COVID-19 ginatunan na sang syudad pagpanghangda sang vaccination center nagapadayon. Samtang sa BCPO naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa, mga persona nga naglutang sa 62 anyos nga informant sang NBI kag pulis sa Barangay 32 na kaligad nga simana, tubtob karon wala pa makilalaan sang kapulisan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office, sigabalita man ni Aksyon Edenaboso, ini may kangtanan sa government employee sa Banwa sang Tuboso, arestado matapos makuhaan sang armas lutang. Sa patrol naman nga balita ni Aksyon Edenaboso, Comelec Commissioner Guanzon, nagpanawagan sa mga pamatanon nga magparehestro na. Samtang sa aton sining nagapanguna man nga mga balita sa outside sa aton sining syudad, sa mga out of town reports naton mga kaaksyon sa syudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gutib. Mayong balita niyo kay syudad sang Cadiz, wala na sang kaso sang COVID-19. Samtang sa balita naman sa La Carlota, sa syudad sang La Carlota, drug buy bust operations, isa ka persona nakuhaan sang illegal nga shabu. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, Pinoy nga may allergy, hindi dapat mahadlok sa bakuna. Kag Philippine Coast Guard mag-recruit sangkapin 5,500 ka mga opisyal kag tinawo sa 2021. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, kalakipman diri sa bugos nga Region 6 sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod aton hibaloon karon dugay-dugay.
Sean Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:48 na nga oras. Sige, daligid lang ha, kay mahinang kalaban sa mga kaaksyon tang monitor na sa siningod to via Facebook Live sa Aksyon na Radyo Bacolod. I-like kag i-share lang ang aton sining program. Antes ka magpadala sang mensahe, hindi mo gid pagkalipatan, kaya mo gid ang pinaka-importante ang like kag ang share sa aton sining programa. Tani ang tanan-tanan nga padala sang mensahe, mag-likes man ka share sa aton sining programa. Amo man lang nakasimple na ayo ko sa inyo, di ba? Tapos padala dayon sang mensahe. Kay tirahon ta na dugay-dugay sa mga kaaksyon tabaya website sa www.aksonradiobacolod.com.ph. Kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan kag sa mga YouTubers naton mga kaaksyon by Aksyon no Radyo Bacolod. Sige, ayos. Daligid lang ha, kay tirahon ta na kayari ng resulta ho sang Small Town Lottery. Ang ginapabot gid sang tanan ang steel result sa sining adlaw sa first draw sa Biyernes nga edisyon Pebrero 12 tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta sang first draw sang Small Town Lottery 19 kag Jess Liwat 19 and 10. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay... Ayos, sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta pag-relax anay, no? Kay tirahon ta ni anay ho. Ang mga kaaksyon ta nga nagpamati na sa sining udto. Daligid lang ha, kay ma-open ta anay, no? Ma-open ta kag mag-like, kag mag-share sa aton sining programa. Ay, puwerte. Sige, daligid lang ha, dali lang, no? Ayo lang anay, ayo lang, no? Kay ginaplastar ta pa sa maayo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 11:50 na, 11:50 nagli mga kaaksyon, no? Katsibog na kamuda, basi kung way pa pag amat-amat na, no? Samtang nagpamati diri sa aton sining programa. Ayos. Daligid lang ha, kay ma-likes man kita kag mag-share, no? Nano kamula. Dali lang kay kahinay sang dalagan sang aton sining connection, no? Daligid lang ha. Daligid lang, no? Kay tirahon ta ni dugay-dugay ho. Parang siguradong sigurado, no? Okay, hari na. Sige, daligid lang ha. Please stand by kay tirahon tanan ni dugay-dugay, no? Okay, sige. May lang pagpamati, may 15 ka mga share sa kay Gian Resicio, Princess Verder Nunat, and Jubal Trinidad, Virgo September, Soset Alunan, Jocelyn Libon Dispoho, Ros Guevara, Rafi Libran, no? May 7 pang hindi ko makita. What happened, no? Di ko makita ang 7, nanong natabo ni sa ila ni man. Okay, daligid lang ha, kay try ta di sa piyak ko basi pa malang makita tabla, digid pwede, no? Diri sa mga nag-likes, mga kaaksyon kay Gian Resicio, kay Madam Jo Salanga. May lang pagpamati, Madam Jo Salanga. Kay Jocelyn Libon Dispoho, Filibran Alex Montesa, Nilida Sumugat, no? Kay Percy Ortez Tiayon, Renz Carlo Dumangkas, kay Wing Freyas Zipagan, no? May lang pagpamati, Wing Freyas Zipagan, no? Kay Rosie Oriel, may lang pagpamati, Virgo September, Princess Verder Nunat, kay Imbong Jocampo, Sweetie Gabotero, no?
kay Lilian Tanena, and Nina Litoy, Caroline Biligorio, kay Arnel Po Desamparado, kay Jobal Trinidad, Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang nga pagpamati, no? Kay Jo Marie Rado, kay Irene Gante Juanites Petua, no? And Idmar Kilitar, kay Martin Aliling, may lang nga pagpamati, Tata Sukson Cornel, Catherine Aguirre, no? Kay Elmer Cabahog, Jonaline Grandia Postrano, kay Nirim Main, may lang nga pagpamati, no? Kay Mayla Dikito, kay Lloyd Hipulani Bitoon, kay Suseta Lunan, Aquarius Maldita Ako, kay Jessica Gabino Williams, kay Edgar Iscanier, kay Chim Pragan, no? Chim Pagran, no? And Rodita Trinidad Cruzet, may lang nga pagpamati. Amor Malayang, Nonoy Tahones, kay Eric Herrera, Gerald Liaguno Istardo, and Jamilin Bilera, and Nining Grate, Merly Dolido Magallanes, kay Rose Guevara, Kem Kimosabi Kitsing Majilan. Ay, perting ngalan, no? Dos kabudlay man. Alexander Obinieta, no? Malang pagpamati kay Alexander Obinieta, Peter John Villalon, and Marlon Parinio, kay Noela Mar, Loselin Joquino, malang pagpamati sa inyo, no? Muning first batch nga padala kag iban pa naton nga mga kaksyon dito mabasahan di kay nanong natabo. Sige lang, padala lang mga mensahe nyo kay dugay-dugay pang tirahon tayo na mga mensahe ninyo, no? Sige samtang chibog na kamo sa siningaod to, mga kaaksyon. Daligid lang, matagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga gala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karuntag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:58 na nga tunuras, 11:58 na mga kaaksyon. Sige, sa mga kaaksyon tada, lihog ta, i-like kag i-share ang aton sining program, no? Thank you. Kay naka-likes ka na, kag nag-share ka pa, no? Sa imo sining pag-ehersisyo, hindi magkalipat nga mag-detoxify o galiyon tang pagtumar sang DTX 500 capsule, no? Kaya ang DTX 500 capsule, amo ni siyang nagatinlo sa oras, katuan tarang balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kantanan sa sining mga Pinoy blahong nga may allergy, hindi dapat madlo kuno sa bakuna, kay way man na iya komplikasyon. Kag Philippine Coast Guard mag-recruit sang kapin 5,500 ka mga opisyal kag tinawo sa 2021. Sining tuig na, in short, ha? Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, including na ang bugos nga reyon sa Western Visayas, kag diri sa Bacolod, kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa Bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex, kong he watsay, kag maayo man tuman sa aton nga mga tagpalamati, kag sa aton nga mga Chinese nga mga friends. May nagpanghagad na si mo? Ano ganin ang gila ko na? Tikoy? Kagano pag ginaganin? Tikoy, ano ganin ang... Ampaw. Amo ginang mayong ampaw, no? Ang tikoy ba yan lang dang ampaw, okay na na. Labi na kon mayo ang sulod sa ampaw. Di ba, Action Rex? Kay daw di buenas na para sila, daw buenas, blaw. Kung magpanagtag sila sang koy, ano ganina? Ampaw? Ampaw. Mga koy man yan. Mga koy. Isda na yan. Hindi dumayara pag ginasla mo kung Patsoy. Kung he Fatsoy. Mga lain-lain yung mga greetings, Action Rex. Gani man. Meron man gong se Fatsay. Ano pagid? Kag, lang siya, pinatan. Kag ang, kong he Watsay. Perfect. Galing kay the limited sigurong ilang activity today. Yes, Action Rex. Same lang guro sa New Year tanga ginimo ara lang sa mga balay nila kag limited lang ang tao siguro pwede ba na sila
kuan gyapon ang kaselebrar action doors, di ba? Kaya recommend gani isang DOH nga virtual na lang Oo. na ilang nga pag-updanay, reunion. Pwede lang na iya. Pwede lang basta limit lang sa tawo ah. Way gina Yes. diferensya gid. Correct. Tuloy sa gyapon, tidinta karon. Si Sir Joseph Chua to, but kun kamusta to karon kay Action Eric Bla. Sir Joseph Chua, Si Sir Jan Chong yun. Sir Jan. Chinese na si oo. Sir Jan Chong. Basi kay Chong mo. Sir Jan Chong. Sige. Din sa subong man. Sige sige. Actually, sa balita, Ayos. kita na national. Gindula sa Philippine Society of Allergy, Asthma, and Immunology o kon PSAAI ang kahadlok sa mga tao nga may allergy sa pagpabakuna sa nga ginpalayag nga sarang naman nga masolusyonan kung may reaksyon o kung allergic reaction ang bakuna pinaagi sang mga normal nga medikasyon. Ginapahayag ni PSAAI President kag National Adverse Event Following Immunization Committee member Dr. Romel Lobo nga gin-examine nila tanan nga impormasyon angot sa bakuna kung sa diin masiling niya nga luwas o kung safe man ini sa mga tao nga may allergy sa pagkaon kag medikasyon. Apang ginpanumduman man niya ang mga health workers nga dapat obserbahan anay ang ilang mga pasyente sa sulod sa nga 30 minutos matapos ini ginabakunahan sa COVID-19 vaccine. Pero bisan nga tumalagsahon lamang ang kaso sa ginatawag nga anaphylaxis o kon ang malala nga allergic reaction, importante suno kay Lobo nga gilayon matumod ini kag mahatagan ang pasyente sang bulong nga epinephrine. Suno pa kay Lobo kinahanglan hanason ang mga health workers nga maghatag sang bakuna sa pag-aksyon sa nasambit nga sahi sang reaction. Pero by the way, Action Rex, medyo may delay lang kuno ang pag-abot sang sang Pfizer nga vaccine bala diri sa pungsod Pilipinas kay una na tong ginpahayag ni Presidential Roque nga sa tunga-tunga sang Pebrero. Tigaling ginapahayag naman subong ni Deputy Chief Implementer Vince Dizon sa nga National Task Force Against COVID-19 nga medyo ma-delay lang pero pasok mangyapon kuno sa bulan sang Pebrero. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, target sa Philippine Coast Guard naman nga maka-recruit sang 5,500 ka mga officers kag personnel sa sininga tuig 2021. Ginpahayag ni Commandant Admiral George Ersabia Jr. sa signing ceremony sang Contract of Lease kaupod ang Power Sector Assets and Liabilities Management Corporation para sa 440 o kon 440,000 square meters nga facility sa Bagak, Bataan. Sudo kayo sabya kinahanglan nila nga mag-ensayo sa 4,000 pa ka mga tinawo samtang naghingyo naman ang Bureau of Customs o kon BOC sang dugang nga 1,500 ka mga Coast Guard personnel para sa ilang nga operasyon sa 2021. Kinahanglan man nga suportahan sa PCG suno kay Orsabia ang iban pang ahensya sa nga gobyerno kag mga lokal nga gobyerno sa pagkuha sang dugang nga training facilities hindi lamang sa Luzon kundi pati na sa Visayas kag Mindanao. So good news ini para sa luyag nga mag-main member sang Philippine Coast Guard. Samtang update sa world records ng COVID-19, ang cases sa bugos ng kalibutan yara na sa 108,296,047 ang nagkalamatay at 2,378,824 kaya ang nakarecover 80,329,423. Sa Pilipinas ang pinaka-latest naton dire nga cases yara na sa 543,282 ang nagkalamatay naman 11,469 kaya ang nakarecover 500,335. Ang Negros Occidental, anom ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan niya 6,696 kag ang Bacolod anoman nga nagdala sa kabilugan niya 5,792 cases. Ang Western Visayas 61 ang nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 23,812 kag ang aktibo nga kaso yara na lang sa 1,009. Ang recoveries sa 67 ang nadugang
nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 22,079 kag ang nagkalamatay apat ang nadugang kahapon nga nagdala ini sa kabilugan nga 718 death toll sa bug-os nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB. Action Dorel Cabato. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:08 na nga oras. Sige, sa iluhan tanang balita ni Aksyon Eden Abuso sa patrol. May yaring pahanumdoma. Actually, diri sa Bacolod daw Pebrero 15 sa Lunes mag-start ang registration. Kag sa iban pang bahin sang pungso dito, si Comelec Commissioner Rowena Guanzon nagpanawagan gid sa mga pamatanon kag sa hindi pa rehistrado nga magparehistro na magpadulong sa Comelec lang sa inyo tag sa mga lugar. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rex, ginapangabay ni Comelec Commissioner Rowena Guanzon ang mga 18 anyos ang edad balang ng mga kabataan na amat-amat na kuntani magparehistro para makaboto sa May 2022 nga eleksyon. Kay Guanzon, target kuntani nila Action Rex nga makaparehistro ang 14 million ka mga pamatanon ugaling tubtub karon yara pa lang sa 1,112,000 pa lang ang mga dako pagali sang talargito nila. Dako gidya Action Rex. Bisan tani kun katunga na lang naabla. Muna, nagambal siya nga about Eden. Kita mo man tugurong post ko sa Facebook nga nagapakitluoy na ako. Nga magparehistro sila. Tidugang pariguanson Action Rex. Masaming nga rason amo ang wala sang oras ang mga kabataan bangod sa online class. Rason nga umpisa Pebrero 20, bukas ang Comelec Office Action Rex kada Martes tugtog Sabado na nga adlaw. Kung Sabado, gali pwede man sila ka pa-register ang naga-edad 18 up, no? Yes, correct Action Rex. Pwede kung Monday to Friday, may klase sila mo. Oo, kaya mo man ang isa sa nakita nila Action Rex nga rason. 8 to 5 p.m. na ina-Action Rex. Kagdi para mas mahapos ko no, ma-download sila daan sang form sa irehistro.com. Sano to nga .com? Sano to? iRehistro. iRehistro? Yes, correct Action Rex. Pwede lang ka-register? I-download lang nila Action Rex ang form. Ang form. Tigaling kung i-print nila, di naman nila i-print ni. Pwede sila Action. Basig mo lang sa mga sa mga paprintan, bala sa mga computeran. Tigaling kung magkadto sila sa computeran, kung ikadto na sa Comelec? Pwede man Action Rex. Mahasol pa sila linya-linya, liwat, kag timulat sila linya. Tigali kay kung subong ka, daw wala man linya, gid masyado. Daw dasig mo lang ganing magparehistro ka sa Comelec mo. Yes, correct Action Rex. Pero tiyan mo na ang balya, kasi balang oras, bala sa mga kabataan na pike, bangod man sa mga online classes nila. That's why, nga nahisugta nila, nga ma-open sila Action Rex kada Sabado, kag office hours dia 8 a.m. to 5 p.m. Action Rex. Kag tinguaan, pagani, isang Comelec nga kung mag-abot na nibilang vaccine, matagaan man dahil nila, mapabakunahan nilang ila sini nga mga personnel para makaumpisa naman sila sa barangay satellite registration. Kaya para mas mahapos pagid, mas mapalapit pagid sa mga tao, hapos magkaparehistro kaya hindi na magkadto sa mga kada Comelec offices sa nasakupan Manila nga lugar. Kagti ginaparawagan sa text ni Guanzon ang 7 million ka mga voters nga gindula bala sila listahan magod wala makaboto sang duha ka sunod-sunod nga eleksyon nga liwat magparehistro. Kay as of now Action Rex sa 7 million ginapangita pa nila kag ginainganyo gid ang 6,300,000 nga magparehistro liwat. Kay as of now 700,000 pa lang ang liwat nga nakaparehistro pagod nga nadula ila sinilistahan. Dumudamo pagid dyan, no? Dumudamo pagid Action Rex amo na ang baligon zone do wala na sila kabalo
Nagpangayo siya ganit sa bulig nga at least mapabalo somehow ang aton sini nga mga pumuluyo nga ay may extension na ang ang adlaw bala sang pagparehistro ti tubtob Sabado na nga adlaw usually Mondays to Friday na action rex mo subungin Tuesday to Saturday nila para Hasta ni sa ma-utilize lugar ang ng oras. registration ni action na din? Hasta September pa action rex. Hasta pa September. 30. Kay ti ang Ang October. aton malangayo, drang hindi ta napagulaton pang last minute bala inang isa duha ka adlaw ang nabilin bala ka magtakop ng registration mo na daw yung pagdugok ta sa mga COMELEC office ta mas early mas mayo Correct, kag magreklamo. Oo. Nakadamo mo ni tao. Gani. Amo nang Pinoy mo, kapila na nga ka, bisis diri sa Bacolod, no? Pero dapat early pa magparehistro na kay way man na diferensya. Yes, amo gina-action Rex. The earlier, the better. Para at least ma-exercise mo man ang imo rights. Ay para wala daw may right ka man da kung ano ding ni kakatabo sa palibot. Kung anong response ang gobyerno, may right ka man balang questionon sila kay timutante ka, ginboto mo sila kag ginbutang mo sila dira man sa pwesto. Pamatian natin Action Rex si Comedy Commissioner Rowena Guanzon. Shortage gid kami sa amon nga target. 4 million ang 18 years old nga nag-register. Nakakuha lang kami 1,112,000. That's why nagdugang ng COMELEC sang Sabado nga registration. Kag sugod February 20, Tuesday to Saturday na, alas 8 hasta alas 5 sa hapon. So may Sabado na kita nga voter registration, gani ang mga hobe na manog 18 on or before May 9, 2022. Pwede na gid kamo kakadto sa mga COMELEC offices para mag-rehistro. Pwede kamo ka-download sang form para makasave kamo sang tiempo, download kamo, kag-print back to back dito nyo permahan sa COMELEC sa tubangan sang election assistant. Tawagan gali namon dugang pagid sa mga na-cancel ba lang ang mga voter. May 7 million ka voters nga wala nakabutar sang duwa ka nagligad ng eleksyon. So gin-drop na sila, na-delete na sila sa among listahan. Inapangita pa namon na tunawagan ang 6,300,000. Na amo to Action Rex. So sa mga nagapamati 6 subong. million pa? Mga regular nga butante? Yes, nga nadula sa listahan kay duwa ka election nga wala sila nakasunod-sunod boto, ti automatic delete na Action Rex. Basi nag-abroad na sila or nagkala-tispog na sila? Ano man? May record man na sila Action Rex. Nga So buhi lain pa? man mo. Oh yes, Action Rex. Kaya mo pa na nasala na nila kag di intoyan basi ang 300,000. May ang mga transferable, gali kayo may nagapamangkot, di matransfer sila sa Bacolod do kung pwede, kay lakarlutas lang kung nagabuto before mo. Pwede pa siguro no? Pwede Action Rex, kung may resident lang, kung resident, pwede sila makonsider resident diya sa Bacolod. Like pila naman din sila kabulan nga nag-i-star, kaya may mga proof malang nag-i-star sila. Pwede, gid Action Rex. Oo. Pwede gid. Anong requirements ko no? Ang sa pag-transfer Action Rex, as I know, do barangay certificate. Halin sa barangay nila, kung di sila ga-star Para in honor lang nga dira kag-star. Correct. Correct. Dugay ka na dabla? Oo, pa-restro na ka mo. Bala kayo mapadlagan si Action Rex, wa? Padlagan sang? Padlagan Karabaw. Padlagan sa Karabaw, May kapamangkotong bata sa November 22, pa siya 18, pwede na siya magkaparegister? IT 18, gid Action Rex. 18 pa na siya above kung bill. Kay kung November 22 pa siya, lapas na ng registration. Kag hindi pa siya 18. Correct. 18 up siya. Abo nang pinaka-register next year Pwede na. Ang mga incoming 18 before September 30, mo na. Pwede na sila Action Rex kaparehistro. Ayos. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita na sa Action. Sa Bacolod, Action na Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Eden Aboso sa balita. No? Sa mga nagapamangkot, kadamo sang mga nagapamangkot party registration, kung diin kamo nga areas, kadto na lang kamo sa COMELEC. No? Para hindi pa masyado ka
damo gid sang gaparehistro kay kun last minute or last week na lang abi amo nang pagdagsa no sang tao pero subong niya jutay pagkatama no kay gidisipon pa lang yang nagapadulong sa COMELEC para magparehistro amo na nang himuon niyo kung may time ka mo effective Monday until Saturday mga ka-aksyon pwede na kamo kaparehistro amat-amat na basta ang 18 above kadako pa sang lalagson sang COMELEC no dako pa tong mga butante nga wala pa kaparehistro no pagparehistro na kamo according kay attorney Rowena Guanzon para na sa 2022 nga eleksyon mo preparation sang Commission on Election. Sa mga ka-aksyon ta, daligi lang ha, Action Art tayo po standby sa Bacolod City Government Center, Jamont Hotel, munarang ka na sa Sipalay, nunid ng Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay. Sa sining pagpatukod sang storage facilities nga bulutangan sang bakuna para sa COVID-19, ginatunan na sang syudad sa Bacolod. Pagpanghanda sang vaccination center, nagapadayon. Yari ang kauda sa report ni Action Art Tayhupon. Action Art. Action Rex, isay na karon sa gina-consider sa local government na syudad sa Bacolod. In fact, kahapon na labutan 5 ka oras ang meeting ni Mayor Bing Linadia o Podia sa mga miyembro sa COVAC Council. No? Dala-dala ang Emergency Operation Center. Agad istoryahan na nila ang pagplastar sinikag pagpasiguro sa preparasyon sa paabot nga vaccination program diri sa syudad sa Bacolod. Isa na rin naging diskusyonan nila suno iya sa kay Councilor Inisita Novero ang parte sa pagpasiguro nga may ara na sa mabutangan o kon storage facilities in kaso gidman nga may ara na sa vaccine or bakuna
para sa COVID-19 nga mag-abot sa Bacolod kay nagani sa interview naton kay City Administrator M. Ang ambal niya may mga information naman gikan sa Metro Manila na at least doon temprano nga mag-abot ang bakuna kag isa diri ang AstraZeneca. Di sila Councilor Romero isa ini sa ilang nga nila ma-set up kay Labudlay Action Rex na kung wala ka sa facilities diri, hindi ka madeliveran man sa bakuna, although ti ang Bacolod City kung madumduman isa ini sa gintumod sa national government, sa national IATF, especially ang COVID czar, taga-vaccination czar nga si Secretary Galvez, nga tadan sa bakuna o kung vaccine. Tisiling ni Councilor Lovero, kung wala ka facilities, hindi mo nagkaroon ibutang. Amo malagaling rason na tisa man sang ginibitad dito ngayong kabahin sa meeting si Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glis Gonzales agod man paspasan o kung pasigihon kag padarihon na ang registration campaign para sa free vaccination program niya kung parte iya sa mga vaccination centers rin wala na problema kay di may 26 na nga natubod diri ang syudad sa Bacolod no? And anytime isige man yung preparasyon nila kaguning kaso gimanway ginapanayo abi butanta sa Manila may mga update na may deliver ng mga vaccine kag kung may facilities na diri ti ang vaccination center pwede manaya ma-activate anytime. Pero ang mas importante, so pagkay Nobero, kung may ara kita sa storage facilities, so kagabi, dahil dinapit na ko rin Pero may-ari na ni Action Art nga storage facilities diri sa Bacolod? Wala Ay? Wala pa na Saan pa na igiyoon niya? Amo pa na garingin patawag nila man ang taga-Bids Awards Committee kagabi. Bagi kaya ito mapilindo, pulbura. Kung ano mga proseso, kabalo ka magpatukod ka sa kaugalingan ng facility, yan may mga kuwan pa na mo. May ara pa na bidding process action Rex. Hindi lang gulkada na himo pa ito, makapain ikaw sa pondo. Amo lang tagabing pamangkot nila, kung bala may mga legalities o basihan, nga pwede mapadasig kag matukod na girayon. Kaya kami na pangayo, kung aso karon may ma-update nga yung mga vaccine na abot sa Metro Manila, kaya Bacolod, isa sa mga priorities, pero tikulway kita butangan, hindi na din pwede padala, kaya magkalapanos ni Action Rex mo. May kung pwede mo lang na isulod sa ref mo, ang iyangaran sa Pfizer po, piniya ka bugdaw nga daw sobra pa sa Antarctica. Dapat ang lugar gid na siguro may bulutangan ginakag na dapat ang freezer gid tama gid ka bugdaw bla. Wala gina yung equipment, amo na insakto na ang freezing equipment nga porte gina ka bugdaw o kapinpan niya sa Pfizer. Kaya mo na ang kagabi yung takbos may ara naman sila sa meeting agad na plastar na inigila yun kag kung kinanglanon natin kaugalingon ang syudad magpatukod sa kaugalingon ang storage facilities amo ina ang ginahingagaw man sa local government diri sa syudad sa Bacolod. Pili na binitingawan yung tagtagang pagpasiguro nila. In fact, part nila mo itong simulation exercise nagigad parang ang simulation to mo talaga pakita sa kandaan sa vaccination center. So, tanan ni karon na committee na may papel para sa vaccination program ang ginaschedule ni Mayor Leonard Dian na ma-meeting permi. Yari ang palayag ni Councilor Rinicito Lovero. Ginaplanuhan ina as early as possible mahumana na siya. Ang option siya na either we procure, which might entail a long process, so there's for na mapilindo pulvora nga mo ang tertiary bongs ng Atenbach Bids Awards Committee nagambal sa gabi nga tinguhaan nila nga may legitimate basis for an emergency purchase so that hindi na tayo mag-agi sa malawit na proseso sa procurement. Good na comply naton as immediately as possible ang mga
requirements ng ating Department of the Health. I think amo ni ang mabasihan. Wala man ta ka-sure kung ano gid ang tinutuyo sa mga speculations nga amo ni ang posible basihan sa number of vaccines na pwede nila i-deliver sa kada local government unit. Isa lang na sa mga speculated ng mga personas. Then the other option is either we construct by our administration some atom storage facilities. So ini tanan-tanan is under keen study by the mayor and his team. Gamon tanan gina-discussion na ini. There will be another Zoom meeting buwas na naman and so forth and so on until mahumanagid ni. May ara kita yung 26 na nga na-identify ng mga posible na pwede na magamit ng mga vaccination centers. Of course, inunahan natin dito sa Barangay Villimonte, dito kita na-conduct sa ating simulation sa ating pagpapuna. And all the others identified sa mga eskulahan ng gym, ay ibang mga barangay ng gym. Ang amo niya yung pagtanaw sinig, kung mag-abot ang mga bakuna, hindi sa posible mag-abot mga muling bulan eh. So most likely delivery nila will be about July na yun. Ang ambal sa primero their information that about third quarter of the year ang delivery sa bakuna. But precisely isipin natin as early as possible, we will ready everything. Kaya good anytime yan mag-abot ang bakuna without any warning, ready kita. Kung vaccination center yung ambalan, we are ready. Amara sa next ang parayag ni Councilor Lovero, so magsilingkan storage facilities, dala mga generator set na kinanglan ni provide o kuni-secure sa lugar para yung kasong na mayara sa burnout ka magluntad at least preparado ang tanan. Karon sa action report sa television na mayari kita ang reviewman kay Councilor Lindy Gonzales sa status na sa ginahimo nila karon na information or I mean pang-register sa kada barangay ay budlay kuno kay bisan gani mga medical workers kay gina-approach nila daw hindi pa mag-perma daw sang akong mag-fill up sa siring registration form. Karon bandayan nila sa action reports afternoon edition. Ang ka-action mo, action at tayo hupon una sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat Aksyon R. Tayopon balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:29. Daligid lang ha sa mga ka-aksyon ta-aksyon Marlon Hinovia standby sa Kapitolyo. Isunod talang sa diligid lamang madugay. Ang Joy 1050 serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:31 ng aton oras 12:31 na mga ka-aksyon. Sige, sa kay-aksyon na Marlon Hinovia, standby na mga ka-aksyon. Ini may kang tanan sa gobyerno probinsyal, may kabudlayan kuno sa pagkumbinser ho sa mga tao nga magpabakuna kontra COVID-19. Wow, do amugid ni gurong pinaka-problema kay do hindi lang ni sa Negros Occidental nga problema mo. Kalakip na sa bugos nga pungsod Pilipinas. Yaring kaunta sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Sa detalye, Aksyon Mar. Aksyon Rex nagapangita subong ang gobyerno provincial sang dugang pakit nga pamaagi para nga magkumbinser ang mga Negrosanon nga magpasugot nga magtabakuna kontra COVID-19 paranglit nga magabot na ang again order nga bakuna halin sa AstraZeneca Pharmaceutical Incorporated.
Pinago sa nga provincial government pagi sa kay Attorney Refrando Diaz II nga based sa ilas nga inisal nga pagpalapamangkot ginatawag mga survey kalabanan nga mga tao nagalungo gid no hindi sila luyag nga magpabakuna sa kontra COVID-19 kaya una sa rason nila may kakulba sila nga nabatyagan kay sunos pa may saron nila tong kontrobersyal bala nga ding vaccine kontra dengue. Ato yan daw kulubaan kito Action Rex pero iniya ang bakuna nga mag-abot na rin sa Negros Occidental assurance na halin sa Department of Health kon DOH nga perfectly safe ini bali perfect ini kag layo niya sa peligro. Now ang listahan hambal ni Diaz sa Monday posible mabaluan na kung pila ang inisal nga list nga ginatipon sa nga nagkalain-lain nga mga local government units kon LGU Action Rex no nabaluan nga tidiri sa Negros Occidental ang ayo ni Governor Lacson nga dugang kanamuon sa nga dose sa bakuna mga 3 million tumuting 3 million na para na sa 1.5 million ka mga tao diri sa Negros Occidental may nilapot ang Snorex ang sudad sa Bacolod no kaya ang 1.5 million naman na sa ang 70% sa nga population sa nga Negros Occidental ay kada isa ka tawo hindi lang isa ka dose kundi kinahalan gid nga duha ka doses sang vaccine ang itubsok Action Rex vaccinators ti hambal ni Diaz sige subong ang pag-hire papangita sa mga vaccinators kag dapat ini anay una sila nga ipaidalon sa paghanas kon pag-train Action Rex. Yari sa Attorney Diaz. Dua atong problema sa una, wala vaccine. Subong kung may ara na vaccine, ang problema naman kung paano kumbinsiron na atong kauturan nga pabakuna. Kaya do, may mga previous kitang experience, for example, sa Dingvaxia and other experiences nga daw hindi mayo, natural na siya nga may ara, mga reactions nga mo sila. But again, the Department of Health assures us that the vaccines that are going to be distributed to us will be perfectly safe. Actually, registration has to be done whether or not gusto mo or hindi. If you belong to that category, healthcare workers, na frontliners, so if it's your turn to be registered and placed in the master list, regardless kung gusto ka or hindi, butang mo gid, maparehistro ka gid. But you can waive. Mabaka hindi kuya anay magpabakuna. Or you can accept, mapabakuna kuya. Okay, without that registration, without your name being in the master list for those persons nga i-vaccinate, hindi ka makapavaccinate kung gusto mo na. So base sa subong nga wave, hindi ka pa, hindi ko magparehistro, hindi ko anay mapabutang sa master list. After 2 weeks, gusto ko na, di kiway ka na rehistro. So hindi ka mabutang sa listahan, hindi ka pwede mabakunahan. So again, tanan kita when your category is called for registration, parehistro kita whether or not maluyag kita nga magpabakuna or hindi. Ay man Action Rex pilitay nga magpabakuna or hindi, pero inayo man lang sa provincial government nga kinanglan gid magpabakuna gid Ande kay sa uli bala Action Rex sambal ni Diaz basi kon maginulusol man sa bla. Ay sa uli hindi malayo ang posibilidad nga basi kon ilakay pini sa requirements bla ang certificate of vaccination sa COVID-19. Di gid na malayo matabo gid na. Magproseso ka pagitaan ka way ka nagpabakuna. Same man gyapon na. Labi na gid Action Rex kung magkadto kay si ban nga lugar, ban nga probinsya, laban ilakip nila ni requirements ang certificate of vaccination. Ang kaaksyon yung gikan sa Kapitolyo Action na Marlon Hinoboya, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Thank you. Salamat gid aksyon Marlon Hidovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sige, daligid lang ha. Standby aksyon Eden Abuso sa Nukpo kag standby aksyon Eric Magbanwa sa BCPO kag ang atong sining nga mga out of town reporters. Daligid lang may tisianay kulang ba? Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod. Sige, daligid lang ha. Standby anay sa dugang pang mga reports. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang kay panglambadahon taning nagpadala sang listening nga mga mensahe kay Susan Gonzales, may lang pagpamati kay Cathy Ver, kag gatamyaw lang sa kay Nora, Mary Chris, kay Dino, Vire, Saridon, at Keyo sa Barangay Araal, La Carlota. No? Monitor, halin sa kay Cathy Ver. Kay Corey Vidaha, may lang pagpamati, watching live from Kuwait, no? Leah Younger Esquivel, monitor sa Talisay. Salamat gid Leah Younger Esquivel, no? Sa kay Raymar Biranyo Lingoste, Nyagata, Action Rec. Salamat gid Raymar, no? And Rins Evangelista, may lang pagpamati Rins dira sa Binalbagan, great lang pamilya Evangelista sang Barangay Santol Binalbagan. Nga always gid ga monitor sa imong program. Salamat gid Rens, no? Rens Evangelista. Kay Robert Castro,
Alams na yan ng Bacolod nun kag kay facility ka vaccine waay haha. Ano na da ang kwarta nga paobra kapasilidad papasan ninyo mga unggoy sa province kag sa Corazon Locsin nasyonal ang plastaran ninyo ka vaccine ka Bacolod abot na yan 14 por santo. Dala pa na ang mga alipores ginatandaan sa Bacolod noon sa 2022. Halin sa kay Robert Castro nga mensahe, no? Martin Palanog may lang pagpamati pa shout out lang ko da support gid ako akon purok sa Action Radio Bacolod. Salamat gid Sir Martin Palanog, no? Salamat gid sir, no? Okay. Sa kay Paring Binje Felisario dira sa Marikina may lang pag-monitor Paring Binje. Kamusta ka dira? Halong permi Pare Rex. Ayo, salamat gid Paring Binje. Thank you gid. Halong man dira sa Marikina. Kay Christian Roa dira sa Victorias, salamat gid. Kay Yorb Quiniol, salamat gid sir. Kay Torres Alex, good noon. Action Rex monitor lang ko pro Laurel Mansilingan sa tanan nga pamatanon oras na para magwa para makabutar kay kadamo nagid sang aton ilislan nga mga city official ta. Torres Alex, no? And sa kay Pepper Parsley, mga pamatanon gwa na kamo para makabutar kamo kadamo sa aton ilisan nga mga opisyal panahon na para magbago damo nagid kurap. Ayos, salamat gid Pepper Parsley. Kay Kimisabi Kitching Majilan, may lang pagpamati Kimo Sabi, no? And siling ni Pepper Parsley, hindi ka na matingala sa Pinoy kung diin to ga sako o last minute dito na magwa maski sa opisina private o kon government o ay gani katuman sang insaktong oras. Ayos. GR Mainit Rihon, Al Octava, may lang pagpamati, Bea Jonathan, salamat gid Al Octava. Kay Mi Esmeralda Dolido, may lang pag-monitor. Kay Sami Sampiano, may lang pagpamati, Sami Sampiano. Okay. Kay Asis Mahinay, Angelina Divino Ligaspe, may lang pagpamati dira sa Barangay 36 salin sa aga hasta magabi. Salamat gid Angelina Divino Ligaspe, no? Ayos, kay Lisa Montecastro, morning sa Rex, kag sa staff sa Action Radio, watching kag nagapamati, gid permi sa imong programa diri sa Doha, Qatar. Hay lang ko sa duha ko kabata, si JC and Justin dira sa Banga 13, Himamaylan City. Ayos, salamat gid Lisa Montecastro. And kay Kasi Banibani, may lang pagpamati Kasi Banibani, Rosalie Antorin Navales Rojo. Mayong to sir. Salamat gid Rosalie. Helen Dison sa Abidra Ignacio, may lang pagpamati hay lang kay Tito Paul nga gapamati diri sa La Carlota and Mami Ason Dison family. Ayos, salamat gid halin sa kay Helen Dison sa Abidra Ignacio. Princess Berderno Nato, tamyaw lang ko sa Puno, Paho, Bacros Dako, La Carlota City. Kay Claymont, Joy, Aldilin, Nika, Aldin, Manikag, Berder, Nonat, family. Halin sa kay Princess Berder Nonat, no? Kay Miss Esmeralda Dolido, sling niya may lang pagpamati kung hipatsoy. Ayos. To everyone. Rochelle Torbella, may lang pagpamati Rochelle Torbella. Sa kay Norma Bitara, may lang pag-monitor. Kag tamyaw lang si Myla Gonzaga, Marilyn Siliado, si Manette Quarton, kag sa pinalangga namon nga nanay Silita Koha. Salamat gid dalin sa kay Norma Bitara. Kay Ross Guevara, salamat gid Inday Blaza, may lang pagpamati. Salamat man Inday Blaza. And Alex Fuentes. May lang pag-monitor Alex Fuentes. Ayos. Alex Fuentes ang last kong mensahe ba? Nagkaladula ng iba, no? Pasensya gid kay na tabunan, no? Alex Montesa, present sir. Ayos, salamat gid Sir Alex Montesa. Armando Cabilles, diri sa Canada, wala gid side effects nga malain sa lawas sang tawo.
Armando Cabiles. Ayos, salamat gid sir, no? Kay Ipos Niscol, may lang nga pagpamati, Ipos Niscol, no? Loksin actually ng apelyido ni Ipos, so ginsuli mo lang And siling ni Alex Montesa sa Rexcon bahin sa backtrack nga ang COMELEC wala sina ga-require kon makuha ka lang voter's ID. Damo ang gina-required nila haw. Gaulat man sila tagaan sang CP para mag-scan sang mga tawo nga gasinulod sa Rex. Check ta na. Armando Cabiles, siling niya, bayaw ko nga nurse naka-vaccine na okay naman siya. Okay. Bro, hindi mahadlo kay safe na ang vaccine. Okay. Si Cathy Bear, Linyak Rex, may lang nga pagpamati kay Ben Benido, Ledesma, Sampurok Orchids, Barangay Binubuhan, Bago City. Ayos, dagang salamat gid Cathy Bear, no? And Noel Amar, may lang nga pagpamati, sa Rex -12 below zero tugnaw diri sa Canada, Niagara Falls. Gali ka. Sige, salamat gid, no? Tamyaw lang ni Sir Alex Montesa, si Guillermo Clarito, no? Ang kama-kama sang mabini, kural ko, no? Guillermo Clarito, kag Fred Madrid, pang bakuna na lang sila. Pangbakula na lang sila palihog. Ayos, salamat kita kay Sir Fred Madrid kag Guillermo Clarito, no? Halin sa kay Alex Montes ang pagpanamyaw. Ayos, dagang salamat gid. Sige, daligid lang mga kaksyon, standbyan ay manumbalik kita dugay-dugaya sa dugang pang mga balita sa Aksyon BBB. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto. Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:55 na 12:55 na mga kaaksyon. Sige daligid lang ha kay sa iluan tanang dugang nga mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Unahon tanang balita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kang tanan sa government employees sa Banwa sang Tubuso, arestado matapos makuhaan sang armas lutang. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden. Action Rex, arestado ang isa ka government employee matapos naka-sideswipe sa isa ka persona kag nakuhaan pa sa armas luthang las 10:15 ni kagabi sa Sitio Aura, Barangay San Jose, Banwa naman sang Toboso. Ang arestado ginkilala kay Eddie Gumban, 54 anyos ang edad kag residente sang proper San Isidro sa Amuman nga Banwa. Pero kinokpo spokesperson Lieutenant Abigail Donasco sa inisyal nga pagpungusisa sang Toboso PNP, nagpadulong sa lugar ang kapulisan agud magresponde kung tani sa nasambit nga aksidente, apang ining si Gumban ang nagpalagyo samtang ginamaneho ang iya sini nga salakyan. Dugang pa ginlagas Action Rex sang kapulisan si Gumban, apang nagpadasig ini sang iya pagmaneho kag sang nakapalapit ang patrol car sang kapulisan, nagpagwa ini siya sang armas kag gintutukan ang kapulisan. Rason nga ti gintiro Action Rex ang pulis ang panguna kag pangulihi nga guma ni Gumban agod nga papunduhon ang iya sini nga salakyan. Kag ti ginaligar nga impluwensyado pa sa makaulubog nga ilimnon, iniman Action Rex si Gumban amo naguro nga wala nagtinir sa tiyan, nagsaka sa iya sini nga ulo. Pero nakuha sa gin-arrest Action Rex akon kay Gumban ang kalibre 45 nga armas luthang nga may 7 ka mga bala kag isa pa ka magazine nga loaded man sang 8
Kabala. Pamatinaton si Lieutenant Abigail Donasco. Noong 10:15 PM po ng February 11, 2021 po is may nahulihan po tayo ng armas. Ang nangyari po kasi noon is may na-sideswipe po siyang sasakyan and ito pong na-sideswipe niya na, ito pong may na-sideswipe po siya na tao and ito pong tao na to is nag-report po sa police station. So yung police po natin, kapulisan po natin sa Tuboso ay nag-respond po and upon responding po, dito po sa naka-sideswipe po is naglabas po itong tao na to ng baril at tinutukan niya po yung pulis po natin sa Tuboso. Balitalin sa NOC po ang Ka-Aksyon ni Aksyon Ida Naboso. Una sa Balitaw ng Saksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa isyo. Thank you! Salamat gidaksyon Eden Abuso. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eden Abuso, daligilang aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO Life Extension Vitamin D3 anay. No? Amuning suplemento with vitamin D nga magkapalawig sa aton sininga. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang... Kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, mga persona nga naglutang sa 62 anyos ng informante sang NBI kag pulis sa Barangay 32 na kaligad nga simana, tubtob karon wala pa makilala sang kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Oh yes, Aksyon Rex Peregrino Contong Kongi Patsoy. Kay Sir Joseph Chuadra. Oh yes, Sir Joseph Chuadra, mayong... kay Sir Manuel Co. Mr. Manuel Co, no? Oh. Padala na ka mo, no? No? Padalasang tikoy? Tikoy eh. Ano lang yung nabdamil sang tikoy man? At sila sang tukoy na. Ayun, di purma. Lagi ko sila sang tikay na. Ambot mo damo na may ginabalik na may ara na ginabaligya kay good luck na para sa mga Chinese mong. Ikaw rin may pagka-Chinese ka ba ni? Ati kanton? Ayun, di purma. Ayun. Mga sukso ka sang costume ka Chinese to Chinese ka man. Ati ho. Ayun, di purma. Ako lang tirada, Aksyon Rex, no? Ako lang tirada. Kaya si mo mag-suksok sang costume ka Chinese, Si Korte kita kaya pag-idya. Sino? Si Aksyon Albin, no? Ati labanin. Oo, to Chinise ka na po. Ayun, di purma. Silintog gina. Mr. Manuel ko kagay Joseph Chuada. Maulat pa kami ni Aksyon Rex ang ipadala nyo nga tikoy, no? Dapat ay ang tikoy good luck na ina? Oo, good luck na, no? Kag nagtalang man ding tikoy ba? Kag nagatubod ina, no? Ayun, di purma. Nagatubod ang?
Ang imo nga kayuhan eh. Muna. Oo, muna sa Action Rex, no? Ang isang tikoy naman. Tikoy na malagkit ba, mapilit, no? Oo. Kung may postiso ka, dalawang postiso? Kahawang postiso mo, kasi pagkaw mo, dalas tulo, no? Kaya por tila nakakuha, kapilit-pilit na. Gali ka, way ko nakatilaw pa mo. Ay, namit na siya. Namin na ganun kung may magluto. Anong tsura siya naman? Ati, ito, tikoy giti. Ati, oo. Hindi siya paglayo siya. Ayun, di firma. Namin na ikuan mo, Isaw-saw. Isaw-saw mo sa, hindi ano na paho. Ayun, di firma. Sa ano? Isaw-saw mo sa itlog. Ngagin batibla. Kag prituhon mo na. Muna siyang namit, hindi na siya gali makaon niya dayon? Pwede mo na makaon na yung guru rikta. Kay luto naman na ya. Ay na. Pero ang namit pagin, isaw-saw mo sa itlog kaging bati mo. Itlog kaging bati, tapos prituhon. Oo, prituhon. Ano mo nang the best. Kaya aron mo sa ka daw nag-slice ka blasang pizza. Amo na nga pag pwede mo na ka na maluto mo sa bilog eh. Gali. Pati ang kartong gusto mo ito. Ayun, di firma. Pati ang... Hindi na. Hindi na. Oo, ang unod lang eh. Ang harap sa sunod karton lang, Di pa buta na mo ni Action Rex, kay Joseph Chuwada. Si Kapchad kagawad Jofred ya? Ati, Pinoy na sila, hindi ba sa incheck? Purma. May dugo man na sila. May dugo man na sila. Ang ila dugo? Basi ko. Ayun, di purma. Pagbirahon to ni sila. Pagbirahon to sila kay wala mo sa mga opisina. Gani. Wala ka lang opisina sa bang? Way kay Bakulod, Halide ang Bakulod. Yes, bawo maitani kung natayon ang Chinese, ang Chinese New Year na sa Lakso, no? Sadya tani sa mga adlaw ni. Dawa-dawa man tani. Pa, boss. Dawa-dawa man tani inji-inji. Kay dadra ginadampi mo, no? Ay, Lakson ginadayayan. Kabit ang mga lantern nila no? Sa Dason Goro to, Tapos may dragon dance pa na Oo. Hindi pa may dragon dance. May kuro ka, kung pasautan ko to dragon no? Parang mga lain espiritu, magwabla ka masunod ang mga mayo. Ayun, di firma. Kaya ka pa, tabog na lain espiritu ang dragon mo. Ay na? Tingala. Oo, mga Chinese, amugin man ang ilay ang costumbre. Amugin man ang Pare Roger Montalbo, ti Araguro pare Roger. Doon siya pabatsyaga. Ay, kabatsyaga, iwasan mo na mga imported mo na nga wine. Kay Chinese New Year masubong. Gani. Waslik mo da, pre, no? Ang asawa ni Kapchad Chinese. Ay, gali. Sino gani? Sino ang asawa gani ni Kapitan Chad Perry, lipat ko? Agad na tayo na permina pala. Gani, aridi sa... I-check na pala para makapadala man siya sa tiko. Ayun, di firma. Imo na banawan, balas kaya ba da? Naka-charge pa ko galing. Naka-charge ka pa, Si Kap Jofred na, kagawad Jofred. Kagawad, kasi makatext ka na siya kung sino nga lang nga sa asawa ni Kapitan Chalteria. Chinese glina, may duguin si glina. Okay. Kisa ko sa si Kapchad, kisa ito magagawa man ang tsura nga Chinese. Ayun, di firma. Kaya nga asawa ni gali, Kwan Manggali. Si Kwan Glaxrex. Si Dali kay gina. Di pala pag dali, pala kay Kwan. Si Mary Ching Oy Feria. Okay. Mary Ching? Mary Ching. Mary Ching. Oy, ang apelido. Sa dalaga sa Oy. Feria, si Feria sa bagati, si Kapchad Feria, yaban namong. Sa dalaga sa Oy. Buot man. Ay, sila ni Guru pa rin. Sila Guru ni kumpare. Tapos kilala mo man si pare Stephen Oy Bla. Kilala mo na may auto supply bla sa Rupisaina. Kay Oy mo na lang iyang apelido ni pare Stephen Oy mo. Ay, sila ni kumare ko Angel Oy. Si Ihado ko Koichi. Kag si Mr. and Mrs. Lori Oy sa Mansilingan. Hindi ka Takuling. Mga Oy pamilya na. Ayaw mo ka na middle name. Hindi Oy. Oy. Ayun, di firma. Ay, buwisit.
Oy, ang Oy, kitang gwa na rin sini karon, no? Si Sige lang. Nunoy Flores, sila nga si Ma'am Ching, ang wife ni Boss Chad. Si Nunoy Flores. Ate mo na si Nunoy Flores, taga din, taga Castellana Buta, na. taga din siya. Ate, si Mary Ching, ang ngalan sang sawa ni Kapchad Peria. Okay. Si Paringkin alon sa Gayara, pagido. Paringkin sa Tokyo, Japan, sa yati, hapon na yan. Hindi na siya Chinese siya. Hindi, hapon na si Paringkin alon sa Gayara, pre. Si Jenny Solgono, manggawid bagoong sampat pagid na Action Rex. Sa may mangga, mangga postal sa dulid sa poblasyon ta. Sa may mangga hulyada na ubo sampat ginang Rex. Oy kita da. Ayo di pirma. Kaya pa, ito rin puro tarang terluto. Ito sa sang bro bagnas baka do ilaw-ilaw. May bagnas guro kung kaysa eh. Ate, huwag rin kasi bung sold out ito nila pahaw da sa mga isulgon pamili kapag subiron pamili. Puro ditang katamis. Dapat ipanit lo kanon mo. Ayo di pirma. Kurpili pa naman tulol, pati lisa, tulol mo mong amo ng katamis ang pahaw da sa mango stand ni Kuano. Tiway kita da. Ayo di pirma. Hindi mo na siya Chinese, siya may kung Chinese ka pala ito niya paho, no? Ay, surgo na yung pamilya, kapag subiron pamilya, no? Sige, ako sila mga amigo ng mga Chinese na waslik mga mo, no? Daway ka bati, Sir Joseph Chowaw. Ang bati na siya. Ayo di purma. Sige, basta dugay, manawag siya sa imo da. Niya, kwa, adi, ang tiko siya dala Max Rex, na? Pakuha lang sa iso ka. Kano ni ang pinag-update ni sa 62 years old ni? Wala gini, buron ginang si Rex, hindi kita ma-identify. Actually, apat ko rin sakay sa pulang inupa. Galing kay Puro, ito na nakakuha, naka-face mask, nakabunit. Ito daw, wagin mahagip ito gani isang CCTV. No, even gani ang salakyan to nga pulang inuba, way man to gani conduction sticker kag plate number. May mga ara mada CCTV sa palibot pero iban buron kag sa kay Police Major Ramel Sarona ang iban Action Rex daw wala pa clearance nga tagaan sila sang kopya kay nagasalib ng kontari po sa mga dugang ebidensya blang nga base makabuli sila sa investigation kay ko ng pamilya man istoryahon ni Major Sarona daw wala man sa ibuhat nga gusto pero ang isa diri sa mga gulo nga ginalwantaw nila sa gihapon nagapabilin nga ang pagpatay sa kay Rami Cientos alias Jerome atong 62 years old nga gintiro sa tong Pebrero 3 sa may ato bangay Katsangi dira sa may Propalusan Barangay 32 amo ang pagka-asset niya sa NPI kag pagka-pulis nga posible siling ni Sarona base ko may nabuhat sa bulang ngalan sa mga persona nga involvado sa drugs nga do amo gito ang kainit bali nga nagtulod sa mga suspetsado nga tiruhon kag patson ining si Rami Cientos. Papatayan ta poso sa palayaga ni Police Major Ramel Sarona ang hepe sa Police Station number 1. Kasog na noon, nabalanta nga apat git ka persona ang sakay galito sa allegedly inuba nga right. Wherein ang panaog to pagtiron laga panaog pero ang problema kay hindi git naton makilala sila. Tapos ang wala pa kami din nakuha nga CCTV sa area kay ang iban kaambag sa guba or di pa sila kahatag kopya. Manambudlayan man kami tapos ang pamilya wala man ginhatag man nga dugang pa nga impormasyon ang pamilya sa biktima sa amon. Amo nang padayon pa yapon amon follow up sigihan lang kadto sa investigador ko ang asawa kag bata basi bala may madugang na sila nga information. Sa motibo sir, anong so far ang dalagan? Siguro analyze naman the possibility nga related sa iya bala paghatag-hatag information regarding sa illegal drugs. Basta amo nag-focus sa subong sa illegal drugs nga ang gulo pati may nahatag sa information nga nakapangakik to sa mga suspects. Do amo naman ang so far sir ang inyo ginalantaw nga motibo wala naman sir. Wala na kay hambagi sa mga pamilya wala gid daw to kontra siya nga iban. Actually, si Police Major Ramel Sarona ang hepe sang Police Station number 1. May nag-text ako niyo. Pamati kami SB. Podco driver lari ka kami. Okay. Sino na? Si kay SB member Henry Boy Grigas ni. Sa Kawayan. Oo. Nagapamati sila Leon SB member, no? Mayo lang pagpamati kay SB member Boy Grigas da. SB! Kumustang isda da? Ayo di purma.
nakadungka ng lokos kapasayan isbe. Pagkatuan ni Action Radio, no? Kaya makilaw kami ng Action Radio sa pasayan kag lokos, no? So sa kay isbe member Henry Boy Grigas da. Sa kabayan kag sa kay Mrs. Alma Grigas. Okay. Bao nagapamati ini permis Action Radio, no? Isbe, salamat gid, no? Thank you gid, isbe. Si Migota sa Canada. Si? Canada man? Canada si Migota Armando Cabilis. Ay, oo. Ginapali sa mensahe sa akon man diyo. Ara sa simo, daga mensahe sa. Kaya automatic si, ano, Migota Armando Cabilis. Automatic sa. Kagay na ko para sa gintamyaw eh. O TV, gili gina-monitor to sa Canada, ho. Bao TV? Oo, gagawa ta sa TV, gili. Ati, gawa gani sa tilon. Nasa tamang Oh, sa big screen. Bao, big screen yun yaw. Kinsa dyan sa akon sa TV, yaw. Gagawa. Wagi namin sa tsura mo sa TV, no? Ati, naplastar man. Kakit-kit kita sa Rex, no? Sa imo sining itsura, no? Oo. Oo, salamat kay pare Armando Cabilis and family da. Thank you, sa Canada ka sa Mrs. Kabataan da. Tugnaw ko sa Canada sa Rex. Gaguro ka kuan na to tunaw na tong ice na. Oo, saan pa tato ka kadto man? Ate chimpo ta makadto to sa Canada pas to kay pare kuan Mando Cabilis. Kagablaw. Balik lang pagkaaga. Buko namin pag isang last ding PM sa ako, no? Nga? Timbong ko lang ang regalo ninyo. Ay, di porma. Dumayo nga balita na. Yes, o. Wala nga na sir, timing hindi na magpuli ka. At ito nagali, meron to gani ko, no? Ha? Meron to gani ko, no? Duwara to kasako ko, no? Tingulin ako nung 5 kasako kapag balik hindi, taga 5 kita kasako, no? Regalo sa kalawan ni Armando Cabilis sang Canada. Action Rex, no? Sige. Sige, report kay ka sa Bacolod City Police Office. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbalon nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang... Kadto ang tanay balita sa ato sining mga out-of-town reports. Unahon tanay si aksyon no Roger Gotib. Ini may kang tanan sa mayo maning nga balita ho kabayon tang way nagid no tubtob sa katubtuban no. Syudad sang Cadiz wala na sang COVID-19. Yari ang kaunta sa report ni aksyon no Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Sa detalye aksyon Roger. Action Rex, dako katama nga pagpasalamat man sa nga local aid here sa siyudad sa Kantabinang among city health officer sa siyudad sa Cadiz sa diin gideclare na karon nga adlaw nga COVID-free na kung wala na sang kaso sa COVID sa siyudad sa Cadiz. May isa ka kaso nga nabili na muhining sa barangay Bangkirohan na pagsubong adlaw. Ini ang kuhao na kung discharge na lin sa Banwa sang Ibi Magaluna. Suro sa kay Doktora Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sa Ciudad sa Cadiz. Sa subong adlaw, pagwa kami karon sang report nga recovered na ang last nga active case ta. So ang ginabantayan naman subong ang mag-abot nga LSI-ROF kung nagalabot na nga karon sa St. Andrews sa isolation facility kay subong adlaw mga 131 tanan ka mga nagalabot nga halin sa iban nga lugar.
ang patigay naman ng swab test. Hopefully, ang pangamuyo man paabot sa local IATF na ini sila mangin negative lamang agod na hindi na makangkon liwat sang kaso na panibago ang siyudad sang Cadiz. Report dito sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Roger Gotib sa Iluwantang La Carlota si Aksyon Percival Villamor Drug by Bust Operations batok sa isa ka persona nga nakuhaan sang illegal nga shabu. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Yes, Action Rex sa La Carlota Police Station nag-conduct sa bypass operation kahapon 1:50 sang hapon, Pebrero 11, 2021. Action Rex, no? Dito sa may corner Rainbow Pink Street, Canson Subdivision, Barangay 2, La Carlota City. Ang operation ginapamunuan ini ni Police Lieutenant Colonel Jonel V. Guadalupe, upod ang aton nga Deputy Chief sang La Carlota nga si Police Captain Makalipsay, upod ang aton nga Drug Enforcement Unit sang La Carlota City Police Station. Kag nadakpan diri kag naaktuhan ang isa ka persona nga nagapagtransaksyon sa aton nga police pursuit buyer sa pagbaligya sa ginadilian nga droga nga gintilala diri sa kay John Michael Vergo E. Catalan. John Michael Vergo E. Catalan, kag ini siya pumuluyo gid sang RSB La Carlota City. Nabaklan ini si John Michael Vergo sa isa ka cell transparent suspected shabu, kag na-recover sa iya ang 3 pagid ka elongated, no? Malagba pa nga pinutos ang cell transparent suspected shabu, kag nakita man ang 2 ka small cell transparent suspected shabu. Bali 3 ka small kag 3 man ka elongated ang na-recover sa iya position kag control. Kag isa ka 500 piso nga amo ang ginabaybas sa amo nga suspect. Kag ini siya nakuhaan man sa isa man ka touchscreen nga cellphone nga amo ang ginagamit sa pagtransaksyon sa amo nga suspect sa illegal nga buluhaton. Karon ini ang suspect action na Rex, ari karon nagaulat-ulat sa custodial facilities sang La Carlota Police Station, kag nagaulat sang kaso nga ipasaka sang aton kapulisan sang La Carlota basi ini nga adlaw mapasakaan na sang kaso ini ang aton ang suspect sa nadakpan kahapon sang hapon action Rex. Report live gikan diri sa compound sang La Carlota Police Station ang inyo ka Action Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian na amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe.
Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagkain na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Madayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad sa Biyernes nga edisyon sang inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat gida sa inyo sining pagpakigupod kay Elmer Itones Regalado, kay Lydia Sibulan, kaging Alib, may lang pagpamati, Wilma Cabarles, Payong Renan, may lang monitor kay Noel Amar, no? Kay Sir George Gargasiran, present man siya. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa Diri Gidamang Madugay. Upod na kay Aksyon Welma, Aksyon and Defensor, no? Sa ngalan ni Aksyon Welma sugaton na kay si Aksyon Tawi wala pa mga ka-aksyon. Si Aksyon Ananaya. Ako ang inyo sinika aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,